Dati ang lola nga kukunat ng kuring. First time nagbata. Gihambal namon sa iban nga tao nga hindi pagbidyuhan ang mga bata sang kuring kag tandugon. Dati sa lapit na lang nila ginabutang ang bata nila, kag subong sa layo na nila ginadala ang mga bata nila. Didto nila ginabantayan. Ang trabahante nagatutod sang kalayo, tapos ang nanay sang kuring bitbit niya ang patay niya nga bata. Gibutang lang sa lapit sang trabahante, naghalin na dayon ang kuring. Nasyak gid siya. Kag may isa pa gid nga kuring nakita niya sa layo, gibilin niya lang. Kagabi, wala man na problema, subong lang. Ang kuring, bit-bit niya ang bata niya nga buhi, pero subong lang kami nakakita sang kuring nga bit-bit niya ang patay na. Basi gusto niya ipalubong ang bata niya. Ang trabahante, gibutang niya sa lupa ang bata sang kuring. Kag ang dalawa ka bata, hindi namon balaan kung diin naman niya gibutang, dapat buhi lang ba?